Mauna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:44. This time check is brought. Starbay sa Action Light Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. May gabi sa liwat, kamusta naman mapanangga naman tak malamati Region Y, pagkapanagag kita sa labilin isa ka oras, 13 minutos karon kadlaw Lunes, Petsa 10. Sa Lunes naman, edisyon sa inyo sining para tuntunan sa kinandang liwat naman naton nga mangin kabuynog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining ka mga correspondent, sa liwat na Manila, sining ka pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report
blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa pulis blatter entry, aton sa nikapolisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Dala nang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sila nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan, kagliwat naman naton nga himulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano pa nga mga eventualities from where the action is. Temporaryo nga magapungko sa trono ni action dyan, builog nato ng puwersa ni Aksyon Papang Albin. Graba. Back to back sa aton isa pagid kapapang siling niya waswas lang konumay aria lang kon mais. Importante way lang malisya. Aksyon Papang Nixon Taho. Wow, nag-updanay naman ang duwa kapapang. Basta why si action dyan, matik na si Papang Albin eh. Ato sa Ringan News Center sa update sa mga balita national, international COVID-19. Kinatutukan ni Action Ann Defensor. Opdama kita sa ato sining ang mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert, Sel Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sangpago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinilagad ang inyong siningang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabilin isa ka oras 10 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Magulo-gulumon ang lakas ng panahon diri sa Bacolod. Sinilang ng kapunanon, tinagtupa ang sa Tagalog pa lang bugso-bugso. Untat-untat nga pagtupa sang ulan. Nga may dala pa kung kaisa nga pagpulo pa naguob. May paaman pa na kung kaisa nga pangilat. Way labot sang kung kaisa mabulubas ko nga dupoy-dupoy sang hangin. Way man kita gid bagyo, way man kita LPA ang naga-afekto diri sa aton sa Western Visayas, particularmente sa Bacolod kag Negros, ining Intertropical Convergence Zone. Bali amo ni siya ang nagapaulan sa pila ka bahin sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ngani sa iban ti ano mo kay naga sulod na kita sa tig-ululan. Sining ko tida malawig-lawig paguro ang tig-ilinit. O hasta pa sa Hunyo. Pero laban, gapasalamat gid nga ibisan paano. Nakaulan bulubasko, nakakwa sang kapaang, kag nakahatag sang kabugnaw. Pagbasa sang mga puno sang tanom, kag ang pagbasa man sang mulo magkuan sa mulo magkuan yabokon nga dalan, mabasa na sang ulan, di ang yabok madula, pero mabulos naman ang malapotya nga dalan. Huwag kita pa sinatuan sa tsimpo, no? Kung nag-ulan, nagpamuyayaw man ta. Kung
sobra nga tigilinit, kapamuyayaw man ta. Pero ang nami sa tanan siling sang aton nga mga kaaksyon, kinanglan bulo-balan silang ang lakat sang panahon. Hindi man masyado kainit, hindi man masyado mabaskog ang ulan. Kung baga sa mga Tagalog, katamtaman lang. Ay, birthday. Kamo na sa aton nga mga motorista, ha? Kung kamo ang panglakaton, at least pag hinay-hinay lang, ha? Kay maduludan log ang aton dalanon. Siling gani ni Police Master Sergeant Joselito Lugo, siya may mga ganit ka mag-ulan. Kaya mabasa ang mga tanom nga nagalalayong sang sobra nga kainiton. Ay, puwerte, garaim ba? Pagabidira sa kay Police Master Sergeant Joselito Lugo. Sa iya misis kag sa bilog nga pamilya. Nga pamati ka nagamonitor. So, bonggid nga gabi. Ayos! Sa gihapon, ang aton nga reminder kag rejoinder, ipadayon tagyapon ang pag sunod sang health protocol. Kaya sa gihapon ang COVID-19 nagarandadi kag nagawalda-walda sa pila ka bahin sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kung si Mayor Bing Leonardia pa kag si Vice Mayor Elcid Pamirayan kag si Congressman Greg Satayati kilanlan sundon tagit ang health protocol. Kaya muna ang pinaka-importante. Ayos! Sundon tagit na, mintras tanto nga, wala pa kita mabakunahan. Happy birthday lang kay Fiscal Hermes Arino. Sa kay Fiscal Hermes Arino, happy birthday, Subong. Kag dala lang ang panamyaw kay Bikay Salinas. Belated Happy Mother's Day. Kay Ate Jima Logo. Alin nila sa madinumdumon kag mapinalanggaon nga bana mo si Kuya Police Master Sergeant Joselito Logo. Ayos! Sa aton nga mga taxi driver nga nagamonitor kanong gabi, may gabigid sa inyo tanan-tananda. Labi na gid sa mga taxi driver nga miyembro sang Operation Tulong Task Group OTTG kay nagamonitor gisla. Tutong milyamada mga miyembro sang OTTG. Monitor gid sa ato na. Hinahinay lang kamo, ha? Sa pagmaneho sa inyo sininga, taxi. Halong gid. Si Maninoy maeng kag si Maninay chari sa labasyon ti ara na sila. Gapaurok-urok na. Pamati. Sutanti da nga steady force. Sinanay te si Nobleda sa SP Village, may gabigid sa mga Noble family, nagamonitor gid dira sa SP Village. Ang Go Kabapo sa mga Cinerosa, Barayoga, Valderrama family, dira sa Villa Lourdes ka paurok-urok gid. Paring Art Ilagison, kay kumari ko Ninet Ilagison. Pamati gid diri sa inyo para tuntunan sa mga pamilya bilaong da always gid nga nagaporok-orok dayuni kamusta man
Bigla man takin dayo ni Bilaong. Ito si Manang Emma Bilaong nang naga paurok-urok kung kaysa kung hindi pa sa tuyhon. Ay, puwerte. Pulis natin subong tiara. Rain or shine. Ara na sila katawag nga Police Visibility Patrol. Saturation Drive. Checkpoint. Oplan Sita, Oplan Bakal. Muna yung mga routine nga mga ilikoton sa atong kapulisan kung oras sang kagabi. Action Radio Philippines Standard Time. Last 9:58 na. Check ta katon sa nga patrol 2 nga ato sa Coswell Patrol. Kamustahon ta paglibot-libot sang duha ka mga papang. Papang Alvin kag si Papang Nixon. Ang report ni Action Alvin Graba, ginadulong sa inyo sa kalawan sang sa nga patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Alvin Graba sa report sa patrol 2. Pang, may gabi, Pang! Good evening, Pang! Yes, Pang! Yes, Pang, dapat pagsip sa gabi. Yes. Ay, duha ka mga papang, let's bolt in. Sustain, Pang, sustain! Yes, Pang, sustain gini na, Pang. Ay, hasta pa buwas, Pang! Correct, hasta panibuwas sa gabi, magka-inop na na kita. Yes, Pang! Hindi kanini papang Nixon tahong timing ni kayo ba? Oh. Ay, ang duha ka mga papang sa sininga gabi, buhi naman ang mga kaduguan ni. Mo ganay, kag ang mga mamang doon may tsansa naman eh. Gina, paglabay namon to kaginas downtown pang. Oo. Yabaw, gamurarat ang mata sang kakilala ko. Di talaga siya lang galagaw kung gabi mo. Oo. Kung hindi makasalot, kung hindi maka-duty nga may magsalo, hindi ka sa kasalo mo. Gani man, masiling ko gani chance na ni pang. Kahit ato na ning gabi, duha ka gabi, pinagusto kita. Wow! Siling ko gani ba? Dumas si Marinit. Makapagin na gusto ka, ha? Amo. Hindi ka pagusto ka. Ito si Marison niya, manawag naman. Di sa bagay, no? May gabi. Hindi ka magkabala ka buot ko diya. Sige lang. Pasaligal si Mare. Chance na ni, kabalo ka. Chance lang ni. Tumalagtahon na ni sa Malaka. Maka-duty sa gabi. Ay ko maka-jab-jab. Maka-sideline. No? Maka-sideline Oo, talaga. kagina, kapangapi kagina kami ni Papang Nixon sa downtown area. Oo. Mga koreksyon na, Eric, hindi mga alas 9 pasado, siling ko, mga pitanay kadali, antes kita maglibot-liwat, asus, na timingan gidya. Nagkadto mo to sa teritoryo ni Vicente Similiano? Oo, pangapi kami to sa teritoryo ni Vicente. Te. Asus, timing kayo, aksyon na, Eric, may naglabay dito. Duha ka mamang. Ba? Ay, abaw, siling ko pang. Chance na ni. Tag-isa ta. Tag-isa ta. Malaki mo sila si Cinti. Sige, ati isa inyo kayo. Doon may... Kwarpa di ba? Bakanti ba din ka Ay, kwarto? bakanti ba ni? Ang third floor kaga fourth floor, bakanti pa. Ay, puwerte. Oo, chance na rin. Silinganin ni Papang. Amo ni ang isa ka mga bagay nga dapat dumduman ta at tumalagsahon sa Malaka, dapat isatisfied ta. Wow. Amo naman siya, para busog. Oo, para busog ang mga mata. And at the same time, busog man. Chance pa ni. Istorya kami kagina, aksyon na Eric. Kunti, basa ang mga dalano, nagulan kayo ni sininga hapon. Nagturo talit kay Jutay gid lamang sininga gabi. O galing kiti way na maayo lang gani aksyon na Eric. Way gid nagtupang ulan nga dugang. Pero kahit pa paano nakabasa sa mga dalanon aksyon na Eric. Sa Bonggaw lang pa o taliti? Bong wayo na, way naman nagkaulan, way naman nagkataliti diri sa ato namtangan, partikular sa downtown na area action na Eric, no? And sa diriya sa mga bagay nga ginistoryahan namon, kagkabalo kadaan aksyon na Eric, makabuhi bala sa mga balatsagon, ining mga nakita naton kagina basa ang dalanon, hambal gani ni Papang, ano ganitong hambal mo kagina, Pang? Di ay. Di ay.
siring niya kagina. Mayo pang dalan kay basta temprano. Di ay. No, di ay. Di ay, nay. Okay, mabudlay ni katama, no? Di anay, di anay. Diyanay ka, di anay. Kay ma-foul kita sini karon. Amo. Ang pinaka-importante di reaksyon na Eric. Kay kahit papano ya, bisan ba sa mga dalan nakabulig ni ang ulan kay hindi lang ang ulan diri sa syudad sa Bacolod. May ara man aksyon na Eric nga ulan dito man sa area sa Southern Negros. Mari, si kay Mari Sonya, to ka sa ilog, ulan to? Oo, nagtawganay kami kagina, nag-istoryahanay kami kagina. Nag-ulan no, sa pila ka mga porsyon sa banwasang ilog partikular sa Amon Dampi. At timing gid kayo aksyon na Eric nga nag-ulan. Di basa man ang pila ka mga ining kuan bala basa ang pila ka mga talamnan nga nagamala gabagtik na gani aksyon na Eric mong Ganas kay niton? o sa kainiton tigabagtik na ang pila ka mga talamnan at ang iban nga mga tanom daw malaya na bangod man sa init. So kahit papano aksyon na Eric dako gid man ang bulig sini para sa aton sini nga mga kauturan especially sa mga mangunguma nga kuan bala ang ining ulan nakahatag nakapatubig ba kahit papano aksyon na Eric. So amuni ang bulig man sang ulan sa aton sini nga mga kauturan of course basa ang dalanon sa syudad sa Bacolod sa aton sini nga mga nagadala sang sarakyan di pasahe kay may biyahe pa subong aksyon na Eric mong. Okay. Oo, may pa nakita nato ng sa downtown na area ang pila ka mga taxi drivers ang hulat gid lamang sa mga pasahero sa sining nga tinion sa dalan sang Araneta at ubang nang gid sa nga daan nga City Hall. Okay. Para man sila aksyon na Eric nga naghulat sa mga pasahero the same ang mga salakyan di pasahe going balik sa southern parts sang syudad sa Bacolod ang naghulat man no sa mga pasahero partikularmente ang sa area aksyon na Eric going abi sa Sumag, Punta Taytay while ang iban nga mga salakyan naghulat man aksyon na Eric going man sa northern part sa syudad sa Bacolod. Pero ang ato kalangitan to ka itom gapo no? Ginapalibutan kita sa gihapon aksyon na Eric sang Galom. Okay. Kagina kapag ani ginalantaw sining ko bisan tani isa ng bitoon makitaan ta. Huwag gidya. So sining gabi ang matuod-tuod nga bitoon aksyon na Eric ang iban ka panago na. At kay curfew na dugay-dugay alas 11 dugay-dugay curfew na. Okay. That is why ang iban niya diri nga nag-amat-amat naman siya sa pagpanago aksyon na Eric kung balik na sa ila siningitag sa ka mga puluyan kahit paano iya nga magka-relax jutay para bukas sa aga balik naman sa obra aksyon na Eric. Yes. Ang iban nga mga kapulisan particular kagina ang area sa police station number 1 temprano man nga nagalambiyong kitanta man sila kagina aksyon na Eric sa kilid sa Bacolod City Public Plaza nga amat-amat naman kuan lang bala aksyon na Eric pasiga lang way man gawang bangko di kapasiga gablink lang bala nagapatimaan nga ara in terms ng police visibility ara sila aksyon na Eric nga nagapakita sa mga pumuluyo no nga aktibo ang aton sining mga kapulisan kagina sa station number 2 ang pila ka mga kapulisan man ara sa ila sining gate Baladampi nagaruistoryahan ay upod man ang pila ka mga bilanggo bala o kon mga priso nga kunti sa station number 2 aksyon na Eric may prisuhan sa mga bag-o lang nagaladakpan nga antes ipasulod gid sa sulod mismo sa prisuhan ara gid sila dapat for the meantime for 15 days antes gid sila ibalik dito sa sulod ara sila gawrostoryahan sa mga priso kahit paano mga priso hindi lang bala maburing sa ila sini nga kabuhi kaga budlay na ara sila sulod at ara man ang mga kapulisan nga rustoryan ay kadalaman ang ginakadlawan ay joke jutay kahit paano yang mangin okay mangin aware magin ma-feel man kahit paano yang kahit laon nila sa ila sila nga pamilya ara man aksyon na Eric nga makasulbaran sa mga kapulisan partikular pag istorya na aksyon na Eric. Yes. Ato nga chimpo daw white chance kung
Hindi magulan, mas dito mulan man. Kabay pa nga hindi na lang, no? Ah. Pero kung mag-ulan, wag kita mahimo, kayo mong ginayan natural para makadugang basa, no? Sa mga dalanon. Pero at least sa aton sining mga kauturan, kay kutob sa nalabayan kagina sa nga patrol, ang dalan gani aksyon na Eric, sa dalan sa nga Lacson, basa sa gihapon, even going dito sa my 9th Street, basa man ang mga dalanon. Pero hinay-hinay gid lamang ang nakitanta nga mga salakyan sa Piaksini. Okay. Masyado ka tinlo na o kumakatanlo ka jutay sa mga salakyan at ihadog na katama ang mga dalanon. Although problema ang nakita naton, kita lang giduha ka istoryahan ay may gabi lang sa taga IPM. Basura action na Basura. Eric, O, no? iba nila mapik up, nagyan nyo? Way pa na pick up ang iban nga Ate, mga basta dugay, basura. guro? O basi dugay-dugay kabay pa, no? Ang iben gani sa may Bangga Cordua, sa may Purok ka Cordoba Goro, Barangay 18. Oo. Ubang dira sa may Conbara Regional Hospital, iban nga mga basura kara nasa sa kilid sa nga poste, while nga nalabayan man kagina sa area sa nga Barangay 3 Action Eric sa may dalan sa nga Ramos, pauga tinumpok ang mga basura, labay kita sa area. Ang dalan sa nga San Juan, pag-aabot naman amon dira sa area sa nga Barangay 6 ay about Ganong Barangay 6? basura na naman. Okay. Grabe nga mga basura ara sa kilid sa nga dalan. Ginahaboy na lang no sa nga pila ka mga pumuluyo. Siguro dugay-dugay basi siguro mapisana na ang mga miyembro sang IPM ti amat-amat naman no. Kung hindi sa kaagahon makita ni aksyon na Eden, mamunuhan na naman ng IPM aksyon na Mga Eric. picture naman ng mga basura sa dalan na wala pick up. Oo, mapictura naman kag mambalyaw ay paginin na pick up action na Eric. Amo ni ang isa sa mga problema kung kaisa nga basta hindi pa ma-pick up ti madugangan, badugangan na naman kag magadamo, problema na no. So far, yes action na Eric. Kailan na nga itong pulis, alerto lang So far alerto ginapangita ko tong kudi ko aksyon na Eric taga Barangay Kabug kapatamyaw tumo siring ko gani ba yabaw nadula tong ako nya listahan ba? Nadulog listahan mo? Oo, kay isa imo gito yaga pamati nga apelyido sa to Ballesteros mo. Ballesteros. Oo, sa may sa mga pamilya Ballesteros sa Kabog, may gabigid. pamati gid aksyon na Eric kay nalabayan to namon kahapon ni aksyon na ninyo. Nangapi kami dito siring niya abaw aksyon na radio. O paborito ko gidi ang ining istasyon especially sa gabi. Siring ko sinong paborito mo ginapamitian mo sa gabi? Yabaw ang sabat niya. Ay, abaw si aksyon na Eric, mas nalingaw pag ko mamati ang dugay-dugay ka haragikik. Siring ko, basi si aksyon dyan? Hindi si aksyon dyan, ang isa pa bala. Siring ko, sigurado ko na Rio, si Action Roger? Action Roger Gutib. Si Roger Gutib, hagik pa lang. Daw buhi na siya kuno aksyon na Eric. Pamilya Ballesteros Kabog. Yes, Pamilya Ballesteros. May kapihan na sila da? May kapihan sa may Bangga, inang Bangga balang Tutong? Hindi? Oo, sa may Bangga Bangga kapihan? Oo, sa may basta Bangga kapihan. Eting lagyan bala kung makadto ka sa Kabog o kung nara ka sa area, sang si Casco Road bala aksyon na Eric. Sige naman si Papang, kaya sulado ni Papang na. Sulado gini ni Papang. But anyway, siniging niya kada gabi pamatigid ko ya sa Action Night Patrol. Sining ko, ati kung adlaw ya, niya sir, obra ko abi kung adlaw. Obra sa, di pa puli na naguro kag magpauli siya kada gabi, pamatigid siya, tub-tub sa paurok-urok, ti kung maguro adlaw sunod sa iya, ti hindi ko masyado kapamati, kay nag-obra ako. Tiket paano ya. May gabi lang kay Mr. Ballesteros da. Yes. Nag-monitor gid no subong gabi. May kapihan da. Sa kapihan da. Hindi lang magkalipat Action Night Patrol pero siling ko gani kilala. Hindi ka magkalipat ka na patrol pero ikaw nalipat ka sa siling ko hindi lang magkalipat. Kilala naman si Action Alvin. Yan nabatian ko lang. Ambal niya nga magambal niya kita mo na sa personal. Siling ko gani sige lang kay nagi night patrol lang ka sa mga ginapamatian niya aksyon na Eric.
So para man nga pila ka mga observation by the way sa aton nga mga kauturan nga nagadala pa sa mga salakyan. Hinay-hinay lang. Extra nga hinay sa pagdala sa nga salakyan, hinay extra nga paghalong no. Para kahit papaano iya nga malikaw sa disgrasya. Amo. So, diri kita aksyon na Eric sa aton na sining headline subong gabi balantayan karon dugay-dugay ang bilog nga detalye 44 anyos nga babayi ginaresto no matapos nagbaligya sang shabu sa isa ka pulis. Samtang sa Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service nagpatigayon sa investigasyon ang tinis sa kamatayon sang isa ka bilanggo sa syudad sang Escalante. Diri sa Patrol with Action Papang Nixon Tahom ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Action Alvin Graba ang report nga inyo nabatian bago lang gid. Ginadurong sa inyo sa karawan sang D3 Bayo ang pinakabago garat headlines sa balik niya sila nga pagpangalakad balik nga report. Ang balita man Action Alvin Graba ginadurong
Melissa Aning. Basta commercial break are kang endorsement manang Emma bilaong matik na dula ng sound. Ginamute ba? Ginamute. This time, i-check na lang ma-report lagi ka sa ato sa mga correspondents. Tan ba sa report na aksyon Percival Villamor? Una ta report na aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon naming grabas sa bakon aksyon Roger Gutib sa report. Line number 3. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, action direct may gabi sa mga aksyon sa aton sila nga mga balita gikan diri sa may syudad sa Cadiz kay subukan sa iban nga lain sa aton sila nga area of responsibility. Go, kwan ba? Do robot eh. Do kondisyon. May daw chimpo sa inyo dati. Ulan mong yapon da. Ay, ulan lagi. Dula. Yeah. Ay, ulan, okay na, na to, tulad na. Ulan sa kabudlay kung ganun ulan. Dali, bagay kung dalo, sunerik ang kwadla, ang dalanon. Oo. Laban, may mga pila ka mga kauturan sa kadaga puli, kung isa na medyo, although kasi mga timpraan na po mga pululi, pero iban, nalin pa sa ilaguro mga biyal na nga may mga aligali, may nag-slide di ka kung ano, ganagati, ano man lang to, inang self-reflected, kagway mag-isang ano. Pero sunod sa kapulisan to, medyo naka-inom-inom, kagang time na to, nag-ulan-ulan. Ate, baldadi, kati permas kasada eh. Agay. O, tiyan mo na, asli ko, kabudlay yung isang ate, ang danlog nalan. Ay bali na ate tulo timing lang sa mga artist mag-corpio kag magagawa sila sining opisina, sila sining trabaho, tiga setting mo Japon. Kaya mo na, generic ka kisa, nag-tuga sa mga tawag nga aksidente sa Daranon. Pero kung nangyalan nga, medyo kahit sunod to sa rason niya to, na pag hilay jo tayo skulo formada at slide kasi dalog ang dalan. Pero mayroon ko kadagi na ko ay masyari ka dalog karoon na kagaulan-ulan mo. Dalog ko ng dalan? Asfaltado? Asfaltado sa may sa may formada, sa may proxentrok para kitinampaan bla. Kasi asfaltado naman ang delikado ka dalog mo. Oo. O, correct na, basta asfaltado gani, laban-laban niya, tapuan mo na nga daw, wala bala sang bato-bato katabuan nga asfalto gidya, kasi nakadanlog na. Sus. Oo, mo na nga, 3 hours sinerek sang aksidente. Sa pila ka mga balita na ito, Lakson Eric, medyo nagnubo-nubo gawa ang amon di COVID-19. Ay, good, very good. Syudad sa galing gamay mo Lakson Eric, ito syudad sa Sagay, may ara ko, 83, subong 77. Ang Sagay? Oo, kaya may confirmed cases nga isa, nga dugang, pero may 7 nga naka-recover. So from 83, nag-77. Tene, klarohon ta, Sagay na yan, ha? Sagay niya, Sagay. Sagay. Nag-83, nag-77. Kadis sa Lubo man. Okay. Ang kadis sa Eric, halin sa 67, ang subong naman nag-61 kaya may araman anom nga naka-fully recovered, no? Very good. So, nagdubo-dubo. So, kung may patay tayo, yun na lang kay... Okay pa? Manang din nga, bisan gamay lang ang pagnubo ya kung tayo yun lang, kag why na bala siya magdugang pa? Oo na, kung kada, galing kay kung si Doktora Maria Victoria Ibanez pa, expect kay Japon nga may dugang, why man na ito na pangamuyo, kaya tika mo Japon sa mga bagay. Ginpag-swab sa Saksonerek. Oo. Kaya mula nga daw wala man sila mula nga sila ka daw manaog. Oo. Pero kung halimbawa, magiging nga may arabi, basta-basta sa 2-3, kung may mga nagka-recover, labi nga mga tag-5, 7, 10 man. Mabawi man siya, no? Mabawi siya. Oo, mabawi siya. So muna nagaling kasi ang trending gidya nga
nagapasaka, naganubo. Okay. Pero hindi kita nga makakuagit siya, makanubo kita. Actually, dumduman ko lang, February 12 lang ito, nga zero, nag-zero ang Cadiz. Ito, no? Pagka February 13, nagbalik naman na yun, nagdugang naman yung pito. Ang Oo. sarang siya nasaka naman ako. Muna. Isa lang ito kabises nga nag-zero. Ang sagay daw, 3 kadlaw lang guro nga nag-zero. Oo, nakagi-zero man ang sagay mo, tapos ang panin mo, galing kitinong mo. Minsan, ano mo ni, minsan ano, patalong bla. Gani. Kung si Vice Mayor na Belosa, sila nga halong lang kita. Pero tiyak mo na, bisa na mo kahalong, hindi mo dyan pumaktan, daw ka budlay sa sitwasyon aksyon na rin. Gani man. Basta muna, ang sunod na Japon ang COVID-19 minimum health protocol, kasi kung may aragin man na Japon planong COVID magtapik, pero hindi kita masyado tamaan gin action na rin. Sa sini. Sa pila natin ka mga balita, sa pila ka mga police report dari sa siyudad sa Cadiz, si Action Eric, may mga gipangdakop bangod man sa masiling naton ining alam na skandal lang opisyo nga maoy. Kag may gindakop pa ni Action Eric by virtue of warrant of arrest. Okay. Alas 11:41 kagabi, gabi na ni kagagin preso winakop kagin sulod sa presuhan sa custodial facility. Ang isa ka persona nga sa diin ini siya ginreklamo sa ilas ni nga kaingod. Ang complainant nga naghatag sa iya sila nga pagpakayabulig sa pulis 50 anyos kilala kay Sisa de Arabia, Bermeo, presidente sa Barangay Luna proper. Ibangod sini responder man ang mga katapo sang Barangay Tanod sa Barangay Luna. At then ini si Danilo Bermeo, 34 anyos si edad daw, di ba ni gani iban sa sinintag reklamo or sinintag Barangay Luna mo ni ginendorse sa bahin sang kapulisan. Tungod din siya ang nag-crear sa alarming skandal kag ara sa probinsya sang makahulubog na Ilimnon. So bangod sinayang pagmaoy, tigin tawagan siya sang tanod, and din ang tanod tawag ka pulis kay daw Arolina. Ate abot ko'y way pumanma sang rape case kay natukon, bala ini siya ang nakagwa na. Kasi kalabanan, sinigi na observe man lang ang prescribed hour of detention. Mga alas 4:55, taklakay naman sa iniwalang hapon, pabalo o nagatagman sang pag-responder ang Barangay Tanod sang Barangay Burgos nga ginkilala kay Barangay Tanod Godofredo Banyes. Kag inisya Barangay Tanod sa Barangay Burgos, bangod man sining ginreklamo nga si Rami Pabulayan Kalida, 46 anyos si edad, soltero, isa ka kabantida sa Hacienda Sagrado, Villa Sagrado, Barangay Burgos, na suno sa report, ini siya ang complain man sa mga pumuluyo, dari siya gindakop sa Barangay Tanod, tungod kay ini siya ang nag-crear man sang alarming skandal. Okay. Ara man sa impluensya sang intoxicating liquor o kon makaulubog ng limnon, nagini sa kaina ang priso man sa bahin sang PNP Custodial Facility. Perte ka gwapo sigido ni Police Lieutenant Colonel Raque de Sierva. Daw na perdis puso yung chus. Dahil lang kay ginasko ko yung picture ako, ang ido man ni Lieutenant Colonel Raque de Sierva nagwaman. Areo ang
Ang wanted person nga gindakop sa makatapos sa kapulisan Aksionera Class 4 51 sa gila mga hapon sa bahin sang sitio Candumong sa barangay Sicaba Oo. diri sa syudad sa Cadiz. Ang suspect kilala kay Albert Perlado Isolano, si 48 anyos sa edad. Kag ini residente sang sitio Candumong sa barangay Sicaba. Suro sa report, ini siya ang ginserbihan sang warrant of arrest ng Day Police Executive Master Sergeant Malbert Biloso, kag upod man sa Day Police Corporal Jorimel Polincio, tungod nga ini siya may nakapindi nga warrant of arrest. Ang warrant of arrest nga ginisyo sang RTC Branch 60, kagin pirmahan pa ni Honorable Judge, itong retired nga judge si Honorable Judge Renato Demonies. Kay man ang pizza sini July 10, 2012 pa. Actually, ang kaso ginatubang ng criminal case number 4568-C, ang violation sang Presidential Decree number 1866, Section 1 as amended sa Republic Act 92, Republic Act 8294, kaso ginamend pag-ini siya sa Republic Act 10591. So, ang kaso ngayon amo ang illegal possession of firearms. Ngati sa una pa, daw gamay-gamay palang piyansa, 80,000 ka pesos sa Japon. Ang iya sininga piyansa kinananon para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So, hindi siya karoon nangyara sa custody sang Cadiz City PNP. Wala pa man siya makapiyansa matapos nga nanakpan siya kay nalas 451 sa mismo dira sa may sitio Candumong sa barangay Sicaba sa syudad sang Cadiz Aksionera. So, muli ang aton sininga mang lorong report ang sa syudad sang Escalante kaya nagipasakal itong kaso sa mga nakalalakpan man to sa bypass operation. Good. Nanday Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Ginpasaka nga kaso sa pagbaylar sa Republic Act 9065 Nabigay Section 5 ang pagbaligya sang illegal nga droga sa duhan ni ka mga persona nga nagkaladakpan. Okay. Ang isa diri ang kahapon nga daw nadakpan mga Diyos imidyantak na sa crossing Espada, Barangay Mabini, Syudad sing Escalante. Ni si Glenn Canoy, Ilotago, 34 anyos edad. Residente Glenn isang sitio Cagayon, Barangay Tamlang. Kaya una, buta di Barangay Tamang, Blati, daw, 5 daw naman Tamlang, Galini, kaya man Tamang na sa Kwan, sa Escalante. Ang nagdakop actually sinisa kay Glenn Canoy, ang policeman nga si Police Senior Master Sergeant Joseph Canoy. Ang boton ano yan pero amo ni sabi ang nag-lead sa Station Drug Enforcement Team sa sa idalog sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Nakuha ni siya yung apat kasi siya isang ginapatihan o konsang Shabu. Daga ang 500 piso bill nga nakuha man sa iya sila position ka control. Okay. Gindakop maokon ginpailan man kaso kay na inquest ang gindakop sa itong biyernes ang hapon, biyernes ang kagahol na 5 pasado ang takna sa may Alimango Elementary School sa syudad ng Escalante sa Barangay Alimango. Ini si Melton Higoncillo Javier 34 anyos edad. Kag Tagagyol ngan City Negros Oriental ni siya. Pero doon siya ginakop sa syudad ng Escalante sa Barangay Limango. So ginfailan man sa kaso matapos nga ginakop ni siya sa isa ka bypass operation kaya nakuhaan man sa 3 ka small heat-shield transparent plastic na mayroon nga siya bukalakip na ang 500 piso bill nga Mark Manny Aksionera. So, ang mga nagkalatabo, ang kagamataway, mga syudad sa Sagay, Subunga, patigay sila sa mga random checkpoint Japon, ang syudad sang Sagay Aksionera.
Tamyaw talaga Japon si Kapadali Diaz kasi Mr. Jonathan Diaz yung matuto Julia de Bazangko na nagpamati gid sa aton kagang aton galing nga gina paibalo bala na sa mga client bala sang Parol and Provision Administration sa Siyudad San Cadiz nga ang trade growing activity nga tani May 13 sa Huwebas dala sa barangay Trampangid postpone din kag igasaylo sa Mayo 20 sa 2021 sa Don Salvador 1 barangay Trampangid so takna sa nga rekta na ng kamuda sa mga client kay mga volunteer parol assistance ini ang pagpaybalo alin sa kay Ma'am Linian Maido nga ato diri nga parol provision officer ang misis bala ni Fiscal Benjamin Maido muna siya ang nagapahibalo. Kag ginapa-actionan man ginapa-action man da kasi mga kilala kag kaparintihan bala ni classmate na Istos kasi mga classmate namon kasi buwas na ang iya sininga lubong na talana alas 2 hapon ang misa sa San Antonio Parish Church kag ang iya siningalubong sa Kaduaan Cemetery tapos ang misa classmate niya mga sinerika nga nagtaliwan na si Nanit Istos sabi nga tumadulong report by the way si Vigo Tanaglin ang biyari pumati sa aton kag Toto Albic po hinulan nga nagapamati man sa aton ang sinerik karon nga gabi Great Wilson kay Toto Albic Gani, Git Wilson. Kay, sabagay okay naman. Gani. Wayman palgi na. Pero, muna, ang aton na gid nga ti pangamuyo ang may dako gid nga taymuan. Kamay nga tumatulong report, malita, kag mga informasyon gikan diri sa may North Tingabaysan Provincia sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger Gutib, report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Roger Gutib live report gikan sa may Northern Negros. Ang balita Aksyon Roger Gutib giradulong naman sa inyo sa kaluwansang DTX 500 capsule. Ang report man Aksyon Roger Gutib giradulong
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira sa kay Melvin Villanueva, may gabi gid, Melvin Villanueva, sa kay Julius Rainier Istares. Way chance na guro ni ang tungaon ng Bacolod sa Duaca District, no? Layo ni guro. Jocelyn Song Comedya, ginatamya lang si Manang Donna Robles Prodigalidad. Ga-monitor gid sa ato, no? Happy birthday sa partner ko, Cherry May. Love you so much. Alin kay Rosalio de los Reyes. Richard Dait Pacheco, mayong gabi gid. Selvet Yap, mayong gabi. Sa kay Alan Catonina Gonzaga, pa urok-urok man kay Tita Bibing Severino, kay retired police captain Ding Dong Severino. Pamilya Cabarles sa Romay Kaburug, dira sa Salvador Benedicto. Mayang gabi dira sa inyo kag mayo lang nga pag paurok-urok. Halinina kay Cabales Ricky Kaburog. Sa Valladolid, mayang gabi gid kay Nanay Cora sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Alin kay Raul Gin sa tao. Sa kay Nathaniel Salhay, may gabigid, Jose Heherson Lapinig Junio. Kami ako lang nila ang mga pamilya, kabiyanan ko sa Inayawan, Kawayan. Para sa kuno sa Manila, subong si Daisy Sumugat Pulicar. Monitor gid sa ato, no? Salamat kay Daisy Sumugat Pulicar. Amoman sa kay Franco Villanueva Osorio. Sige, alin sa report ang si Roger Gutib, si Aksyon, Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Report. Yari sila number 1 si Aksyon Percival Villamor sa report. First, may gabi, please come in. Ngayong gabi, Aksyon Director, subong man sa aton suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sige po, Aksyon Rex, follow up lang ini sa natabo nga aksidente dahil nasa aga alas 6:30 no nga nagabulabog iyaya sa bilog nga sitio Mandayaw, Barangay Mansalanaw, Banwa sa Castellana. So ang involved sa na dire isa ka scooter, motorcycle kag ang biktima sa pagbunggo kinilala sa kay Reggie Bingaan eskultor kag ang si Nurla Bingaan Alberas Tini 40 anyos kag ini sila nga kumuluyo sa Barangay Minaak, Giloloan City, Negros Occidental. Kag ang suspect dire nga driver nga mo sa karon ang detain dito sa may Castellana Pente, kilala sa kay Alfred Gonzalo, no? Alfred Gonzalo nga Gargoles, 35 anyos, kag pumuluyo sa Barangay Himalalod, Negros Occidental. Sa investigation sa aton mga pulis, samtang inay nga nagadulog ang salakyan halin dito sa may Oriental, padulong iya kuntani iya sa Bacolod, kag ang ining single nga motor nagadaragan man sa among mga direksyon, nag-apply preno ini ang Hilux kag wala nagkagat. Tao pag inisya ang ginkabig sang driver o kung gin patursi pakantos kampo, agud to dito siya maglumpat no sa kampo apang sa masubo nga tangan aksyon na Eric ang among salakyan na haplet o kun igo niya ang nabuli nga bahin sa scooter no kagindos-dos niya ini ang scooter pasulod sa kampo upod ang duwa ka biktima nga sa diin ining duwa ka biktima
na patay gid no kag ini sila karon duha ara sa isa ka pronarya sa La Castellana. So karon ang driver ara detinado sa La Castellana Police Station. Pamatian naton ang portion sang interview sa Action Radio sa isang driver sang Hilux nga halin sa Negros Oriental. Yung tagmo ko na diretso, tapos banda sa unahan yung pakanan na ano. Tapos yung banda sa dito pa malayo pa nagpreno na ako. Kaso lang hindi kumagat yung preno. Tapos ang ano ko diretso ko na lang sa itong maraming tubo para hindi na talaga kaso yung pagbila kong street may motor na nakaano sila yun. So ang itong motor na to tumatakbo ka to kung tumatakbo tapos nung kinabit mo papuntang yung tubuhan wala na talaga kung luwaser kasi ando na ang pag-atak mo ng preno, malayo pa. No. Pero kung makagat naman yung preno, hindi siya. Kaya nga po, dinidiretso ko na lang kasi wala na akong magawa kasi mga ilang ang takbo mo, limited yung takbo ng sasakyan mo. Ay, hindi ko na maano yung ano lang naman kasi yun. Parang diretso lang talaga, tapos hindi ko makagat kasi straight yung daan. Tapos pagka nagpreno ako kasi doon sa unahan may na kurbada na tapos hindi siya kumakagat. May inisip ko wala namang kasi pag ginaganon ko siguro kami talaga wala na mga ilang karga mo na pasahero. 5 kayo. Saan kayo galing? Saan kayo pupunta? Sa Bacolod siya na kayo. Kaso lang yung sasakyan mo, bumisyo yung preno, di ba? Oo. Kaya hindi ko naman sinasadya eh. Oo. So, mo ito ang portion sang tingog sang driver. Naging kilala sa kay Alfred Gonzalgo Action Rex Gargoles, no? 35 anyos, kada inisya may asawa, kapumulo sa barangay Himalalod, Negros Occidental. So ang aksidente kay nasang alas 6:30 sang aga dito sa Maya Kurbada sa Sitio Mansalanao Barangay Mansalanao La Castellana Negros Occidental Action Rex. So palayon pa ang pag-imbestigar sa aton La Castellana Traffic Investigator agud tong makuha gid ang tsaktog investigasyon sa amonga aksidente sa amonga lugar. Action Rex. Mayroong kabilang sa kay Honorable Kapitan Charteria kag Honorable Kagawad sa Jofred Sapanta kag Honorable Don Gisrel Envoltorio sa siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa La Castellana ang inyo ka-action Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Maraming salamat, Aksyon Percival Villamor, sa report mo dyan sa Central Negros, sa La Carlota. At least na interview ni Aksyon Percival yung driver ng sasakyan na nakabangga sa scooter, no? Tumiritso, tumilapon sa sugar cane field. Ayo, uti mo gina aksidente ko sa di mo gin mapulong. Wala na nagkagat ang preno sa salakyan, tigin pakamayo yung idiritso sa kampo, Diyos. Kaya may nagapadulong nga nagang kasanay sa motor. Uy, ang mo gitong nasagapaya, patay ang duwa nga nagang kasanay. Puwerte, no? Umamom na tabo to kahapon sa kagahon sa kwano, sa may area sang barangay Alhisman. Ang kasanay mo to sa motor. Halin to sa birthday party. Magpakaisa to sima ng isa tong gangkas. Nagpulo party sila kati ang nagabot ang yang pakaisa nga siman. Magulang panaog sa barko. Kagbag ulang kagwas quarantine. Kaya inom-inom sila kadua. Ipapauli na sila.
dasiglaga nila mo. O basta kabalo ka may buto eh, guro pati parahan sa kadasiglaga niya. Bumunggo siya sa buli isang tracking na may karga nga tubo. Sa kabaskog sang impact, kakas ang kwan. Kakas ang iblang tangke kada butingan sa gasolina ka tracking, kakas mo. Grabe ka pagbunggo. Patay on the spot ang driver. Manang nga swerte kay ang pakaisa yung nga siman na nakasurvive. Kaya baka mo ng aksidente, no? Hindi mo gin mapulo nga. Managati, nakainom tong magpakaisa eh. Huwag na, halong-halong ta basta motor. Managati mo sila mo vlog, halong ka turong sugata kag gasalot siya mo, halong ko, labang nga mangyap mo sa aksidente. Si Mamang Diding sumugat, tamyaw lang ni Daisy sumugat Policarpio Toto Franco Villanueva Osorio may gabigid. Kay Manang Edith Janson Binuman ang iloy ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. ka pamati man sa ato, no? Sa kay Major Binuman sa Baladolid, si populista sa mga K9 niya may gabigid dira, no? Kay Bon Ignacio may gabigid. Kay Ibon Ibutser sang Germany, check attendance ng sawa. Naka-share na sa kuno. Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo sang Pujaira, United Arab Emirates kapurok-urok man, kag ang akon Ludi. Si Kagawad Peter Mamay Noble, kag si Kagawad Glenn Burgos. Kapaurok-urok pa. Ayos! Balik kita, pabalik na to, balik ka report ni Papang Alvin. Patrol 2, pagkatapos lang, kata importante, nga mga pahibalo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayo na italak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sinsan anong kalintangan, responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pabalagad pagabi dira kay Mama Jocelyn Libo on Dispoho. Happy 49th birthday. Alin kay Juliet Shera, frontliner ang Panamyaw. Happy birthday lang ulit kay Tita Minda, ha? Manghod ni Barangay Kapitan, manghod kung magulang, ni Barangay Kapitan Bibing Noble, sang Barangay Panokoy, no? Ang Panamyaw, kagalin man sa kay Toto Christopher Redfield, kay Nong Bitong, ang Panamyaw. Kagalin man sa imo sining umagad, asunto mi umagad, Action on Defensor. Bati, o tigong ni Action on kay ina mo. Batian ko gid, no? Happy birthday kay Tita Mensa. Dira sa Florenceville sa Barangay Pahanukoy. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Beat Report! Aksyon Alvin sa balik report. Patrol 2, please come back. Aksyon na Erika ginabulubanta 100,000 nga balor sa suspected shabu ang na-recover sa mga kapulisan sa bypass operation siningagabi sa Purok Santo Rosario, Barangay Bata, diri sa syudad sang Bacolod. Ang nangin subject sa bypass operation gingkilala kay May Torres, 44 anyos, residente sang amuman nga lugar, na recover sa mga katapo sang mga sang CDEU ang 12 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu more or less 15 grams. Sa diin karon ing si Torres ang nahulong na sa custodial facility sang police station number 3. Port Dagikan sa Patrol with Action Papang Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Salamat gid Patrol 2. There you have it. Agabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program. Lunes edisyon balik ini buwas Martes. Ato sila nga mapatrol la unit reporters sa action nga nagpalagad yung kapi sa Action Alvin Graba, Roger Gutib, Action Percival Binamor, Action Papang Nixon Tahom, mga ito kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tanong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakala sa mga station manager, Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang iwalagat ng Korman Action at Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado,
Ako naman si Action Eric Magbanwa na kasiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.